Sa Banwa sang Pavia, probinsya sang Iloilo, posibleng witness sa krimen sa pagpatay sa 22 anyos nga dalaga, golpeada nga ng indulaan matapos ginapasuni nga ginpahog nga siya ang patsyonman. Yaring balita ang itutukan ni Rojimar Sucaldito, exclusive. Si alias Bernard ang isa sa una nga persona nga nagsaysay sa kapulisan sa Banwa sang Pavia natuhoy sa iya nabatian nga tingog halin sa ibabaw sang pulian sang pamilya Pabianya kaagahon antes na sa puan patay kag wala na sang underwear ang 22 anyos nga si Ira Jane Pabianya. Hulyo 17, Merkoles nga adlaw, pila lang ka oras na ang nagligad sang gintuad sini ang iya nasaksihan sa crime scene sang ulihi nga nakit-an si Bernard sa Banwa sang Pavia. Istorya sang tag-iya sang tricycad nga ginabiyahe ni Bernard. Alas 10, Miyerkules ang aga, sa nakit-an sini si Bernard sa tubang sang Pavia Pilot Elementary School. Amo na ganing wala ko sa makitaan kundi sa gindala. Kay gimbalik ko sa high school. Nakita ko to ang akong tricycad pero wala na silang tatlo. Kaya mo lang to pagkahapon, naman na nakakadto di sa sakon na nakulbaan sa. Makaligad lang ang pila ka oras, nagpadulong sa balay sang tag-iya sang sikad si Bernard kag naglisensya nga magpauli sa Negros. Nagambal sa akon nga sila nga boss malagyo ko kay ginapahog ko nila nga tiruon siya kuno. Di siling ko siya nga sino nagpahog si mo niya ang tao tong nag-ano siya sa motor sakayt sa iyang isa. 4 ka bulan niya nagabiyahe sang sikad sa Banwa sang Pavia si Bernard kag masami nga nagatulog lang sa iya nga sikad kun gabi sa barangay Purok 4. Base sa panugdaon ni Bernard, isa ka pula nga motorsiklo ang giparaugan sang lalaki nga nagsakay sa iya nga sikad kag nagpahog sa iya nga patyon kung hindi magpalagyo. Na-report na sa Pavia MPS ang natabo sa kay Bernard. Samtang padayon pa nga ginatipon ang mga ebidensya nga makatumod sa mga sospek sa pagpatay sa dalaga. Sa subong, lunsay person of interest pa lamang ang ginauyatan sang kapulisan. Upod kay Hans Desierto, Rojimar Sucaldito, One Western Visayas.